Mga masanag nga float ginbida sa ikaduwa nga dinagyang Float Parade of Lights. Ining gintutukan ni Zen Kilantang. Agaw atensyon ng mga floats ang nagkalain-laing ng mga pribado nga kompanya, local government unit kag civic organizations nga nagpasakop sa Float Parade of Lights. Mansig disenyo ang mga inisang float, kapareho na lang sang isa ka pawn shop nga safari ang tema nila subong nga tuig. May mga karga nga sapat kag nagpasundayag. Magaganda lahat ng mga float eh. Yung mga gumagawa, magagaling lahat sila. Siguro yung sa akin, ang pagkakaiba lang is yung passion ng paggawa. Pila ka mga bisita nagabantay sa mga dalanon kag nagpa-picture taking. Si Lenny dalang iya mga bata, nag-enjoy sa mga pinasahi nga float. Nami siya kag mga taong patos na matahom siya. Mas nangin masa nagpabangod sang tribo Banaag sang Anilaw nga ginpangunahan ng parada, humalin sa Diversion Road padulong sa Iloilo Business Park. Ang nakakuha naman sang best float ang nakabaton sang premyo nga 250,000 pesos. Ang Float Parade of Lights ang ikaduha ka tuig na nga nagahatag sang duag sa pagsaulog sang Dinagyang Festival. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.